Ina ang sitwasyon sa sport utility vehicle nga ini matapos nga nabungguan sang 10-wheeler truck. Natabo ang aksidente sa Barangay Pilar, Hinigaran, Negros Occidental. Sa investigasyon sa Hinigaran PNP, alang-alang nga nag-overtake ang truck, rason nga naghabyog ang lawas kag nag-igo naman sa nasugata ang SUV. Naipit ang driver sang SUV nga ginkilala kay Jerry Naganda. Madasi nga narescue sang Hinigaran kag binalbagan MDRRMO upod ang Hinigaran Fire Station. Gani nakaluwas ang biktima kang nadala sa ospital. Luwas sa driver sakay man sini ang 5 ka miyembro sang pamilya nga nakaluwas man sa aksidente. Voluntaryo nga nagsungka ang driver sang truck nga si Lorenzo Telleser Jr. Halos 24 oras ang nakuha ang Bangkay sang Pahinante nga napilpilan sa nahulog nga truck sa pil-as sa Barangay Fabrika, Hamtik, Antique. Suno kay Senior Inspector Jose Vala Dublan, alas 9 na kagabi sa nakuha ang Bangkay ni Raxel Abian sang Concepcion, Iloilo. Mabudlay ang pagkuha sinibangod man sa kadalumon sang pil-as sa diin nahulog ang Pahinante. Nagapabili na confine sa Antique Medical Center ang driver nga si Felzon de 52 anyos sang Barotac, Nuevo, Iloilo. Istabli na ang iya kahimtangan sa ospital suno sa hepe. Nagdangat na sa 243 ka may establisemento ang may accreditation nga maka-operate sa isla sang Boracay. Sa datos sa ginpagawa sa Department of Tourism, malapit na sa 10,000 ang mga hulot nga maakomodar sa mga na-accredit nga mga hotel kag pension house sa isla. Pahanumdom sang ahensya sa mga bakasyonista, dapat hibaluon kung may accreditation ang hotel antes sila mag-check-in. Wala sa payan madamo sang hotel nga na-accredit na, istrikto naman nga ginapatuman nga dapat 6,405 lang ka mga turista ang makasulod sa isla tagsa kaadlaw. Naghingagaw si Anay Gobernador Victor Tangco Sr. sa pagsubstitute sa kandidatura ni Romualdo Exmundo kahapon agod makapapili sa pagka-Vice Governor. Ang Certificate of Candidacy ni Tangco ang gin-file sang Provincial Chairman sang PDP laban sa talatapan sang Provincial Comelec. Kahapon sang aga una nga nag-withdraw si Exmundo agod maghatag ligwa sa kandidatura ni Tangco. Samtang si Exmundo ang magapapili na lang sa pagka-board member sa 2nd Distrito.